Martes, Setyembre 14, tuig 2021. Ang aton man pagpangamusta sa inyo dira kay te panyaga, wala gid lamang madugay, samtang kamo dira relax, nagapalupahuway, kag iba nagapiyong-piyong na ganing mata na okay lang na siya. Sometimes iba naman natin dira nga mga kauturan hikahos pa na, sa pagtapos ng ila sinitag sa ka mga obligasyon para nga maka-relax man bisan hingalit kag himo na naman pare-parar sa kapunanon para sa palanyapunon karon iya nga pagasaluhan. So relax lang kamo dira magalumon nga kahaponanon, maulanon nga kahaponanon sa pila ka parte sang aton malabutan sa sininga hapon sa eton man pagpangalagad kag panglingaw sa inyo pagi sa programa This Is My Life. Of course, alin diri sa amon sa Dagbanwas sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, pakadto sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, kaislahanan, especially sa isla sang Panay sa apat dira ka mga probinsya, kay and hello lang kamo dira. Makay and hello lang kita. Pero ang pahinumdum ni Tito Wilma padayunon ginaton ang paghalong tungod sining padayon nga pandemya, ining pandemic ng COVID-19, especially in second variant, amo gining nagapalala sang aton sina-record, sang damo iya nga malakman, matapikan, sang Delta variant ini. Kani sa gihapon padayon lang kita sa pagtatag proteksyon sa aton kaugalingon. Hindi gid magkalipatan, hindi na ipagkalipatan ang atong sining face mask kag face shield. Kung magwa, iba na makita mo, o ano gani, nahimo nila pusikat ang ilang nahimo pusikat ang face shield, ang face mask ari sa sagang. Naamo na siya. Kung magproblema gani, amo naman napapangalot nyo sa ulo, ikag tulo-tulo atong luha. But anyway, okay lang na gihapon. Ang importante is, padayon kita nga nagapangimuha, kag padayon kita nga nagapakigbato, kag padayon man kita nga nagapangamuyo, kag padayon man kita nga nagaisa. Kinahanglan din ang pagkumpong sa mga wala pa, ano pang ginahula? Hindi gani, sige na, paamo ka na. Sa ating mind, pagpangalagad karong iya nga hapon pagi sa inyo tag sa ka mga radio dira of the night, kita ni Tito Wilong matugtugtak na alas 3, yes, 684 kilohertz, of the night kita sa inyo mga radio. Kag of the night man kita, live, via Facebook Live, yes, ara kita sa Action Radio Bacolod 684, kag of the night man kita sa YouTube, ara dira, search nyo lang sa YouTube, Action Radio Bacolod, This Is My Life, kag ara man, among website, magluwas na maka-off the night kita, paagi sa radio nga inyo, dira makisaan nga inyo lang pinduton, na mabatian man ninyo si Tito Wilma, ara man ang mga natipon nga mga balita, mga dalag ko nga mga balita, nga matipon sa aton sa News Center. Mabasahan man ninyo dira. Log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Okay na ina Tito Wilma, di ba? Oo, sa itong sa mga live dira, mga live views dira nga makita ninyo. So make sure pwede man kamo dira maka-comment sa inyong mga greetings, inyong mga reactions sa matag natin nga mga information sa ito na ma-share sa inyo every afternoon. Sa mabasa natin mga sulat, sa ma-share natin nga balita, sa mahatag natin nga informasyon via FYI, sa inyo man mga horoscope. Happy na si Tito Wilma nga may mga reaction ka mo, i-like man ninyo, i-like man ninyo kag i-share. So thankful kita. But anyway, aton man dalagan sa panahon sa siniya nga hapon, atag man naton dugay-dugay na aton update, medyo makita naton man, mabatyagan naton ang kainit ni Haring Adlaw, pero ang aton kalangitan kuntang laon naton magalumon ang kalangitan. May ara man part may mga galum-galum, iba nag-blue-blue man ang atong sinikalangitan, pero hindi paktan ay manalipsi, ay maulan. O may naulan na, okay. So iba doon naton na karon. Kaya pila man naton ka-update na tungod sining pangatubang naton nga pandemic. Kay ti dalag ko naging man ang cases kagkahapon na sa na-share man ni Tito ang ginatan-aw sang mga experts nga may posible magasaka pa ang kadamuon sa mga bag-o nga kaso adlaw-adlaw na mga sili naton always kami iyak sa media, always din nga nag-remind sa inyo sa atong mga dapat na himuon. Upod man ang atong sini mga frontliners, atong mga health workers na. Pero ang issue wala na tungod sa booster, sa booster shot nga ini,
hindi pa man posible, hindi pa man posible sa ibaluon naton ina karon. Kag since nga nagsugod na ang pagbukas ng klase distribution iyasang mga module sa atong sini mga estudyante sa mga public school kay kahapon yung formal mga private saan ako na nag-umpisa, di ba? Makitaan sa karon nga nakitaan nga mga problema sa gihapon sa mga teachers sa karon nga school year sa pagbukas ng klase formal ang kakulangan sa gihapon sang mga module kag kakulang man sang ila data allowance kag yes ina man lang mahatag naton abdigan may gagmay lang kag pasiplat man naton sa showbiz industry si hindi bala kabalo naman ta nga subong may nagapatunga ang relasyon kay Derek Ramsey kay Ellen Adarna. Uy, how true? Nga namalayi na kuno. Namalayi na. May mga kuno man at hindi kay chika mo, di ba? Namalayi na kuno si Derek Ramsey sa pamilya para kay tanawon ta na. Di karon, how true is that? Kag sulat pa niya atang pagabasahon sa sininga hapon. Bantay lang. Pagkatapos man sa aton informasyon, for your information about man sa aton immune system. Di ba kung may ara kita kung ano mga dapat natin humon para mapabaskog natin ang aton immunity, pero ari kita focus sa pagkaon kung paano ta makabulig pera. Kaya aton man tag-zodiac sign para sa aton tag-sa horoscope, karon iya nga hapon bantayan man ina. Kag sa dalagan man sa aton panahon, karon nga hapon, from Pag-asa, siling sa atong State Weather Bureau, Pag-asa sa bugos nga pungsod, ano ganito, Wilma, magaluumon, nga kalangitan, mga pag-ulan-ulan, amuna ang ma-experience naton karon nga adlaw ina tungod sa sa Intertropical Convergence Zone or ICCZ, kag localized thunderstorms na tungod sina, kag magluwas pagid sina, syempre, specifically sa bahinsang Palawan, sila kabahin sa Visayas, kag Mindanao, naga-experience sa magaluumon, kag may mga pag-ulan-ulan nga panahon, samtang iya nagapabilin nga dominante ang ICCZ sa karon sa bugos nga pungsod. Suno sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration na suno sa Pag-asa weather specialist nga si Ariel Rojas, sila nga sa karon siya mga ICCZ nagapabilin siya sa karon nga amo iyang weather system naton sa bugos nga pungsod. Nagaka-apektuhan ang bugos nga pungsod kang resulta man sa mga pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sang Palawan, Visayas, kag Mindanao as mentioned man ni Tito no? Kag ang magalumo naman nga kalangitan, lapta-lapta nga mga pag-ulan-ulan pagpanaguom. Amo na experience naton diri sa Visayas, Western Visayas, Palawan, Caraga Administrative Region, kag Northern Mindanao. Ang iban nga bahin sa atong pungsod may pagulugal-uman, panalagsa nga panalithi tungod sa localized thunderstorm. But so far, sa mga bahin sang kadagatan sa bugos nga pungsod, wala gale warning nga nabatak dira. Kag ang hangin naman nga atong mabatsyagan diya sa Western Visayas, Tito Wilma, upod na ang Western Visayas, iba atong probinsya sa Negros Occidental, dala na kita di sa Nagbanuod sa Bacolod. Magan-umon atong kalangitan, lapta-lapta man nga pag-ulan, pagpanaguob tungod sa ICCZ. Mahuyang tugtog kasarangan naman nga dapyas ang hangin, halin sa nabagatan na sidlangan, aton man mabatsyagan sa aton kaugalingon. Hindi lang diri sa atong sa bugos gid nga isla sang Negros. Ang ato naman baybayon sa karon, makanay tugtog kasarangan man ang dapyas sang mga balod. Taob, yes, taob sini nga hapon alas 4:36, ang hunas kaina alas 10:47 sang aga, kag si Haring Adlaw Bao alas 5:33 nagbutlak na, masanaaw ng kalibutan. Magatunod naman siya karon alas 5:45 sa hapon. Ang temperatura naman nga ito mabatsyagan sa siningation, ang temperature range is 26 to 31 degrees Celsius. Pero sa siningation, dali sa amon sa Bacolod, 29 degrees Celsius. Inaatong sini weather update nga na-share man sa inyo sa sininga hapon. Kag katuan naton iban pa naton nga update na tungod sining pandemic nga aton ginapangatubang ang COVID-19, especially ining
Delta variant nga isa sang iya sini variant sa karon nga amo ning madasig nga nagalapta, pero so far kung kabalo kita mag-handle man sa aton kaugalingon, amo na siling naton kabalo kita maghalong, kag kabalo kita magpalakat sulod sa aton panimalay sa peg sa kamyendo sa aton pamilya kay uso ang parang kaso, halin gid sa kabataan tubtob sa itong sa mga adult kami na senior citizen. Kinahanglan din naton niya pabastugon ang lawas sa kinahanglan mapagsikang mabastog aton lawas, diba? Sa mga nakapabakuna na, sa kompleto ng bakuna, ting iban na subong gina-forcing nila ang booster nga ginatawag mo, di ba? Booster shot. Ting iba nag-worry, ang iban gusto na, may iba naman nga ano naman na iyan man. Pero, hindi pa pwede maghatag booster shot sa COVID-19 vaccines ang atong sinigobyerno. Tugtog nga, wala pa mabakunahan ang masiling naton madamo, no, sa madamo or masiling naton mataas na numero sa aton populasyon sa bugos nga pungsod Pilipinas. Amo nang ginpabutyag iya ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez na suno sa iya sundon nila iya ang rekomendasyon sa WHO o World Health Organization nga kinahanglan sunod sa iya nga dako gid anay nga numero sang populasyon ang kinahanglan nga fully vaccinated na antes maghatag sang booster shot. Ang nang iya ginambal. Sa oras nga pwede na magkahatag sang booster shot, unahon gid sang gobyerno ang paghatag sini sa mga health worker naton. Kinahanglan gid yung mga health worker ginaton bilang dugang proteksyon sa ila. Ilabi na nga sila iya amo ang nagapangatubang sa pag-enkwentro sa virus mo sa mga hospital kag sa mga isolation centers kiti sa sinaiya nga mga lugar ara dang mga positive, no? Ang mga infected nato nga mga kautulang sang sininga virus. Kag pwede man suno sa iya ina nga matabo sa by end of this year o kung sa mga una man nga bulan sang tuig 2022. Kag suno pagid sa iya nag-umpisa naman ang negosasyon sa panibag-o man nga supply para sa vaccine boosters sa 2022 nga gin punduhan sang aton gobyerno sa 2.2 bilyones pesos. Si mas mataas din man ang proteksyon nga mahatag sang booster vaccines ilabi na sa mga variants kumpara sa mga bakuna nga initial nga natagaan sang emergency use authorization o kung EUA. Amo na sa mga nagapulok, sorry nga mo nga yung term nito sa mga nagapulok nga mapabooster para makapagusto sila, amo na siya, wala pa nga na-aprobahan. In case din man, unahon gid nga mga health workers. Diba? Unahon gid sila nga mga health workers. Okay. Pati naman sa pagbukas ng klase, sa atong edukasyon, para sa atong mga kabataan. Abi, si problema sa atong mga teachers, ara man gihapon. Kaya sa pagbukas, purbang na pagbukas ng klase kahapon, suno sa atong sa mga teachers, problema gihapon, ang kakulang sang modules, kag ang ila data allowance. Kaya hambal ni Benjo para amparas, Benjo Basa, amo ni siya ang chairperson sa Teachers Dignity Coalition. May mga teachers nga kinahanglan pa nga mag-print sa modules para sa ila klase, para sa ila iya mga estudyante. Ay kinahanglan i-print pa na nila. Kasi sila ni Basa sinya do halos wala sang ginbago, no? Wala isang ginbago sang October 2020 kaya nakita naman naton suno sa iya ang problema sa modules nga up to now problema sa gihapon. Madamo sa ila suno sa iya ay nag-report nga wala gihapon sila modules to think nga umpisa na ang klase. May mga teachers sa gihapon suno sa iya nga nagahimo kag sige-sige padayon ang ila sini printing sa respective houses sang atong sila mga teachers. Sa ila na lang balay sila iniga-print. Kaya bali pa kinahanglan nga mag-provide ng gobyerno sang data allowance kag laptop para sa mga teachers. Kasi ini the self-provide nila mga teachers natin. Kasi sila man yapong gasapor mo na. Bisan nga nang hatag ang DepEd sang data allowance paagi sa SIM cards last year, pero
kalabanan gihapon sa mga teachers suno sa ila nag-avail na sang kaugalingon nga prepaid kag postpaid plans na lang na tinangatag 40,000 laptops ang DepEd pero malayo gihapon ina sa kadamuon sa mga teacher sa mga teaching personnel sa pungsod ngati ang kadamuon sa mga teaching personnel nationwide sa mga public schools halos 1 million na. Ay, kalakip ang Pilipinas sa mga pungsod nga nagapabilin nga distance learning at pamaayos ng edukasyon tungod sining pandemic nga atong pangatubang ang COVID-19. Diba? Siguro sa mga teachers naton, magka-comment na sila daw tuod na daw Hindi mahapos to. Hindi mahapos para sa inyo, hindi man mahapos sa amon nga mga giniksanan. Kasi may mga kabataan nga sa elementary, magsasin, sorry, kabudlay gihapon para man sa ila. Okay. Sa ating showbiz chika about Derek Ramsey, about hindi man siya makabig na ito niya after the traditional nga mga pagpamalayi, siling nila comes the wedding bell. So how to na? Bisan nga nagwa na ng balita nga wala pa sang exact nga date kung saan mapakasal ang duha, Derek kag Ellen Adarna. Pero sunod sa report na dayon ang pagpamalayo sang partido ni Derek Ramsey sa pamilya ni Ellen Adarna na kay tiara sa Instagram story naging post ni Ellen na September 12, that was Saturday, Sunday, makita ang video sa ila respective mothers ang mga iloy. Si Miriam, nga 56 years old, kag si Remedios, nga 73, kag mabatian man sa background ang tingog ni Ellen. Din kuha ina sang isa ka boutique resort sa Siargao sa diin at tuman dito ang amay ni Derek Ramsey. Kag upon man si Ellen, upon man kay Ellen, pila man niya ka mga kapamilya o dalang iya sini anak kay John Lloyd Cruz na si Elias. Hindi kaya actually madugay-dugay na may plano sang duha Ellen kag Ramsey nga kasi nga pamaagi ang old tradition sa pagpamalayi ng ilang hinuon. Pero nakaangkon sa tama din kay stricto, no, ang travel restrictions, amo nang resulta pabago-bago ang quarantine status, di pabago-bago mo na schedule nila. Kay dapat supposedly suno iya sa ila nga sa Cebu, sa home province ni Ellen, matabo ang pagpamalayi. Ay, oo. Kag sinuman sa balita, ang pagpamalayi isa ka centuries-old Filipino tradition. Sa diin ginapangayo sang lalaki, ang kamot sang iya, sang babae nga pakaslan, halin sa iya ginikanan. Ara ang pamilya sang lalaki, arang pamilya ni Derek Ramsey. Tutuon na gina Derek, na munabala, Derek, tutuon na gina, mapakasal ka kay Ellen Adarna, kay Ellen Adarna, disidido ka naman. Basta pag at the end, amo naman na, hay tawe also na ina. Na? So, inaya ito man pinaka mga updates nga na, paambit sa inyo sa sininga hapon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:08 na, aton man anay mga produkto sang Dr. Alfred, siyempre, ada man nga ito, Dr. Alfred, Pure Mangosteen Tea, kagang aton Dr. Alfred Mangosteen Choco with Stevia. Hindi nga mga produkto ang may Philippine B5 kag US FDA seal of approval tungod nga 100% pure mangosteen natural ini kag 100% nga organic. Diba Tita We? Yes. Ang aton Dr. Alfred Pure Mangosteen Titan, bantayan nyo lang kag dapat din ninyo mahibaluan nga ini iya ang may antiviral, antibacterial, antifungal, anti-inflammatory properties kag may anti-cancer properties man. Makabulig sa inyo ginaantos nga. Balit na kung may infection kamo sa baga, may TB, no, tuberculosis, nami ginang Dr. Alfred Pure Mangosteen. Kaya nga ginaangkon niya ang alpha mangosteen, beta mangosteen, garcinon B, nga gid mismo sa iya. Nga makabuligid ya papapas, nga makabuligid papapas gid ya taw ya. Makabuligid papapas sa pagwa sang mga kagaw sa inyo sini baga. Sa infection mo sa may TB ka may infection ikaw sa baga mo, di ba? Man
enforcement. Pero sa siningatiun, aranay si Action John Diaz, no? Mahatag si Action John Diaz ang encounter nga natabo dito or nagkakatabo dito sa Banwas ng Ilog. Ara sa itong linya, Action John. Actually, Wilma, sa subong nga matinion, ang patrol, ari kami live nag-report sa may Ilog Municipal Police Station. Kung sa rin ang sitwasyon, pag ginamang aksyon na Wilma, may ari isa sa truck, no, sang aton ng mga kapulisan. Kung sa rin sakay, ang isa sa babahi, ini siya, babahi sa liwat, pilason, then ginatudlo ng membro sa New People's Army, no? Actually, nakita ang ginato ng itsura, conscious ining babahi, yung sakay din siya sa truck, no? Truck po ng service ng Philippine National Police. Kapag ginamang nagtiyog ang truck, ginagingagaw na kagdoanay sa may pinakamalapit ng ospital o kung health center, din mismo sa Banwas ng Ilog para sa pagbulong kami ng injuries, no? Kung makita natin kay ginabutangan sang gapos ang iya din nga tiil, sampang isa ang nagaligda at sa may stretcher. Sa sulod ng salakyan, sa ginagwardyahan sang tatlo sa mga kapulisan, kada nga miyembro sang 2nd Negros Occidental Mobile Force Battalion nga din na mismo, no? Sa may Banwas sang hinigaran aksyon na Wilma nga nagresponde din mismo sa Banwas ng Ilog. Samtang kasulod naman sa isa pang salakyan, isa ini ka nakabigat ng emergency responder nga salakyan. Diri nakasakay aksyon Wilma ining ditapagit ka makadik abing miyembro man sa Japon sa New People's Army o kung CPP-NPA nga pinason sa enkwentro nga nagsuntad sa area sang barangay Tabo, Banwas ang Ilog. Ara sunod sang emergency responder nga salakyan and then gindanasing nga daw anay subong sa mga ospital. Kini may mga injury man ini siya, no? Sa pinakalatest pagin nato nga update nga nakuha gikan diri sa Ilog Municipal Police Station, ang isa pa kapinason ang ating encounter site. Kaya hindi matandog, dapat langgit ang makakuha dito sa iya mga emergency responder nga bagulang nagaling diri sa may LTRMO malapit diri mismo sa mga munisipyo nag-diretsyon na dito sa may barangay proper sa barangay Tabo sa Banwas ng Ilog para matandog kag mabulong mahimo nung isa pa diri kapinason nga persona nga ginagabit ng membro sa Japon sa rebuilding Ubon Action na West. Pero on diri sa may Ilog Municipal Police Station kung makita natin diri ang sitwasyon subong mayroon diri 15 ka mga individual, babahi, lalaki at Wilma, nga ginimbitar sa kapulisan. Gin-invite ni sila kay natumanin sila nga ara sa encounter site sa ina Anwe. Babahi, lalaki, ng mga bitbit ni sila mga kabataan ng iba na ari diri sa lugar, no? Pero may isa pag ito rin ka-persona man, nga amulitan na gihambal nila nga nadakpan gid while ga-encounter dito sa area Tina, nadakpan din nila kaya ginaligar no nga miyembro sang ginakabig naton nga CPP-NPA or New People's Army, no? Ari dito sulod. Pero di nato mapakita ilang itsura, pero nakaposa niya, no? Isa ka lalaki action na Wilma, no? Pero check na diri kiti ang investigador sa buong ari diri nag-conduct ng further investigation. Hindi na pa kinasuran nila pang magina pa mangkot diri na pwede min of the edad, no? Lalaki na edad no most likely mga 10 years in siya. And then ang babae diri mga atuha kabilog, no? So dito action ang ginbitar nila say ka mga individual kumakapag na duwa diri ka mga babae, no? Ang ari diri and then may isa ka minor na nasa diri no? Action na Wilma. Pero sila na gin-invite sa nga kapulisan, no? Nga para makuhaan nila sa dugang pagid nga information. Action sorry. 15 gidangin yung imbitar sa ato mga kapulisan? Yes, 15 gidangin sila. Magluwas sa mga injured? Wala na po. Ang injured, pinaka-latest update is tatlo. Okay. Tatlo ang dead on the spot. Okay. Sir, sir, ining sila ng 15, ano nila, 15? Pero ano lang sila, so they were just invited. May sila na inviting the last day na recover sila sa fund. Okay. Dito kayo na sa encounter site. So anong ground sila? Dito na over sa isang sila force. Okay. So i-interrogation sila. Mangkoton sila kung may involvement or wala. Okay. Sige. Okay, sige, no? Ano ito kapag nabada na, no? Initial pa lang na, pa makapulisan na itong diri, ang report action Wilma, then nakita sa di ba nato mapakita ang itsura sa mga involved. Nag-invite naman sila mo. Handa ka doon, karoon may pinodod, hindi ka rin mga ating mga kapulisan, kung ano yung ilang involvement diri, no?
Pero karon na i-check na si Police Captain Tersley Castillo, ang officer in charge ng Ilog Military Police Station. Kami naman sa patrol, masaka kami sa may tarangkita buot may bano sa Ilog kay ang information bago dito nakabot langgit ang katapos ng Philippine Crime Operative secure ang area at naman to si Police Talangkanha sa kanila report company and then ang regional ang mobile force na Leon yung nagkentro Gedris ng Kapindente tanan sa mga makatakabit ako na miyembro ng New People's Army Action. Ako, piling sa dito sa init at sa area ng Ilog, managuro kayo lang na doon nakakabitra sa nga tempo action will man sa pagkandak sa operation. Ang ang pagyapon, ang Special Action Force, Aridri, no? Sang PNP, nagalibot sa lugar. And then, sige naman na pagandak nila sa checkpoint sa pinatang area action na Wilma. So, for mga pinaka-latest update ito, sponsor mismo sa Ilog Municipal Police Station, sinigila mga hapon, may tangtanang sining enkwentro nga nagluntad mga ka-action. Standby for further development update na tangtanang sining, padayon man nato siya kung itang kapinangot si Police Lieutenant or sa katapos ng Public and Community Relations Office ng Negros Occidental, Police Provincial Office, and kay Sir Edison Garcia. Nag-aapero sa duga pa yung informasyon karon dahil sila po kabita siya nga update na kang tanong siya nga inkwentro ng resulta sa ginamang nga aga. Saan pa yung maka-aksyon sa pinag-release public service program sa Action Hub, diba po sila sa duga nga update development rin mismo sa Gikan Live sa Banuas ng Ilog. Live before Gikan sa Patrol ay kaglipat sa mga connection change. Kung nagtutunan sa aksyon na Okay, salamat gid Action John Diaz Halindira sa may Ilog Municipal Police Station. Nabatian naton mga ka-action, mga palangga nga mga tagpalamating update na tungod sa tong enkwentro nga natabo dira sa may barangay Tabo sa may Banuas ng Ilog kay inasang aga. Masubo man ang pamatian no nga Pilipino batok sa Pilipino kay dugo naton nga nagainingkwentuhan ay masubo na mapamatian man naton nga may kabuhi nga nagakadula, di ba? May ara pa nga ginahingagaw sa karon nga madapatan iya sang bulong na kag may ara pa nga ang 15 ngay na may minor de edad, di ba? Sa ginmention kay sa report ni Action John, may ara isa ka minor de edad, may mga babae. Pero tigin imbitar man lang na sila for interrogation, no? Kung wala man sila, hindi man sila kabahin, why man na problema, no? But ang masubo lang gid is may mga kabuhi nga nagakadula tungod sining mga pag-enkwentuhan na ini katunga sa aton militar kag sa mga kakapo sa New People's Army sa sur nga bahin sa aton probinsya Negros Occidental. Pero relax lang kamo ana sa kumpleto sina karon nga detalye bantayan man naton ang dugang pagid ka update ni Action John Diaz sa pila naton ka mga public affairs program diliman sa Action Radio Bacolod. Relax lang. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng silaman ka mga importante nga mga commercial. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya Kasi tumakami nga tinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataasa ang tubig, so ulat nato nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nagsagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang atong nagpadala sa sininga hapon isa ka asawa mo nagaproblema gid siya sa iya sinibana na tungod sa pamatian ninyo ha. Si Adela sang Handumanan. Taga-Handumanan din man siya ang niya nga lang si Adela, pero hindi siya gusto lawagon kundi yung face, no? Kag ang mensahe ni Adela sa This Is My Life magasiling, Dear Tita Wilma, si Adela ni sang Handumanan, Bacolod City. Kumusta lang sa imo kag sa tanan nga mga taga-aksyon radio, kag sa tanan nga nagapamati sa tanan nga programa sang inyo estasyon. Gusto ko man i-share ining sitwasyon namon sang bana ko. Kabudlay sa iya, Tita Wilma. Gaugtas ako. Problema ini sa akon subong. Sa amon, wala man sang may nag-positive sa COVID. Galing balata ang bana ko. Wala siya yauntat kaon sang mga internal organs ng baboy. Yung nasa internal organs, damo, no? May sapay, may atay, damo pa na siya. Diba? May atay, may... Basta, ang internal organs is, amo na tawag nila kasudlan, no? Manini mo, dinuguan, dala na. No? Ginhambalan ko na siya pa, nga untatan niya. Pero katig-agid sang ulo niya. Si Raul nang iya nga lanta, mayo na balabalaan niya dyan, naging sugid ko sa imo. Kaya gina-joke-joke ko na sa nga, ipadala ko bala kay Titawi, tan-aunta, kung hindi ka mag-untat, ay naman yan na ka mo. Pero Tita Wilma, abin mo, ginta-check up ko siya. Ginta-check up ko siya sa ospital. May ginabatyagin man siya sa atay. Hepatitis. Galing hindi siya gusto magpa-admit. Kay basi kuno hambal niya, ideklarar sang doktor nga COVID ang iya masakit. Imbis nga mag-ayo siya, mapatay siya kuno sa kahadlok. Kabalo ka, Tita Wilma, 58 years old na si Raul. Lapit na siya mag-senior citizen. Pero gusto ko pa siya nga makaupod siyang malugay, Tita Wilma. Kag ina ang gusto ko nga masolusyonan. Paano ko pala siya mainganyo
nga mapa-admit sa ospital para mag-ayo. Ina lang, pasensya gid, Adela. Nakayuhom ko, tilipod malang balaw, no? Pero tuod na siya, no? Una-una na, Adela, Raul, kung ara ka man, mayong hapon, salamat gid sa asawa mo, naging share, niya ini nga problema gid siya sa iya, sa inyo. But silingon, Raul, love ka gid siya ni Adela. Nga hindi siya gusto nga madula. That's why nga, amo na lang pag-worry niya, ginapakita niyang iya kabalaka sa imo, ang iyang pagpalangga sa imo, galing si ang kahadlo, kabudlay na. Nga, kabudlay kung may kahadlo ka, mga nabatsyagan mo, mayong hapon danay sa inyo nga mag-asawa. Tuod gid man, Adela, pasalamat gid si Raul, ikaw na pangasawa niya. Raul, pamati. Pamati man si Adela nga para kay Tito Wilma, insakto na bala. Insakto ginaiya ginahambal. Untati ang sagad kaon mo sa mga internal organs nga ina. Tungod ang problema mo, isa sa mga internal organs ang problema mo. Ang imo atay. Ano ang atay? Amo inang pinakadako nga organ sa sulod. Importante na kabalukon anong papelya sina sa bilog na itong lawas. Silipunan ina sa mga tanan nga sustansya nga makuha sa itong mga ginakaon. Si karon kung hindi siya ka-function maayo, kag maglala ina, marisulta siya sa cirrhosis of the liver. One would say, cirrhosis of the liver, it's cancer of the liver. Hindi. Pati ang asawa mo, hindi ka magkahadlok, magpa-hospital. Kaya nga, lain man na iya ang ward ni ginabutangan sa mga positive sa COVID-19. Lain man na iya ang mga kabataan ng pediatrics, ara man na gyapon. Lain na iya, gina-isolate sila, ginapalayo man na sila, lain man na sila nga kwarto. Muna no man anak, o insakto man, no? Hindi, ari na lang ho para mangisog ka, na paamo ka na bala. Adela, hindi pag-untati sa pag-inganyo si Raul, pero hindi mo siya pag-awayon. Totoo, Raul, pamati kay hindi Adela, kagay Tita We. Adela, hindi siya pag-awaya. Totoo, Raul, pamati ka kung ano yung hambal ko sa imo. I-share ko sa imo. Experiensya ko, hindi man niya tuig. Na-admit ko sa hospital. Abi mo nabatsagan ko, amo na nabatsagan mo, kay nahadlo ko tungod sa COVID. Pero, gin-explain sa akong doktor nga amo ang matudtuo dira. Yan. Kasi siyempre manisog ka. Ano nga, muna bala. Hindi wala talaga na pangayo iya. Tungod sa mga palangga to sa kabuhi. Nga nagapabatsig sa ila concern kasi sa ila pagpalangga nga hindi pa sila gusto nga madula kita sa ila. Mga inspirasyon na itong ina. Dila kita mahugot ng kaisog sang buot. Nga kinahanglan natin magpabulong. Kaysa sina nga paagi, makahatag man kita, kay makapabatsig man kita sa ila, napalangga man sila. Nga hindi man kita gusto nga madula kita sa ila. Hindi ka maghadlo. Adela, na? Hindi siya pagluati, hindi pag-untati, ang pagpa-intindi sa iya. Ang nahadlukan mo, tuturaol nga, direksyon ka, na? Ay nahadlukan mo nga makatay ka? Ang kamatayon, hindi ka dapat kahadlukan. Hinanglan all the time, any moment from now, kung kuwaon ka sang Ginoo, bisan wala ka pabalatian, kung tion mo na nga kuwaon ka sang Ginoo, kuhaon niya gid, ang ginpahulam niya nga kabuhi sa inyo. Pero bisan ano pa kabudlay ang sitwasyon mo, ano pa ka-critical ang sitwasyon mo, kung hindi mo pa time, hindi iya gid nga pagkuhaon. Kaya may mga buot silingon pa na, kag may mga katuyuan pa na. Kung maintindihan mo totoo, Raul, na kung sakit sa atay, sa totoo lang, hindi na lang yung mga may edad na mo, may mga kabataan gani nga gagmay pa, ang balatian ara na sa atay. Hindi ka magkahadlo. Kag, hindi Adele, hindi ka magpasugot na hindi siya magpabulong sa maayo. Kag tuto, Raul, tandaan mo, bisan tigado lang kita, buwara naman ito bisan tigado lang kita, diri sa kalibutan, importante manggaranon kita. Kung ang paghahambalan, ikaayong lawas. Kaya mo nang ginatawag bala na health is wealth. Di bala?
amo lang nang manggad ta nga mapabugal kung healthy kita. Anong pulos karon kung balati anon ka tapos di ka pa magpabulong, mangudmod ka na lang da, maantos ka na lang, dira ka na lang, hasta nga madulang kabuhi mo. Hindi man syempre. Amo na siling lang kabigo naton nga aton kabuhi adlaw-adlaw, maging mapuslanon. Live your life to the fullest every day, 24 hours a day. Kaya kung tion ka na gid na iya. Pero kung hindi pa will ni Lord nga, kuhaon niya kita, hindi yan. Kay may misyon pa siya nga ihatag sa inyo na. Ay hu, kung pabayaan, kag kung magpabaya, kamay sila niya, bayin na niya tawi, mapatay na lang kung mapatay ko sa hambalon ko yan nila, nga may COVID, napatay na isa sa COVID. Ano hadlokon? Ang COVID, one lang na siya. Nahabaw mo na bala, COVID, COVID-19, COVID-19. Hindi ka na mahadlok siya na makaangkon ka sa kaugalingon mo. As long nga kabalo, ikaw maghalong sa lawas mo. Kung ginasunod nato ng mga health protocols, apply nato sa atong kaugalingon, sa sulod ng atong panimalay, sa atong kag kung magwa kita sa atong panimalay, mangin safe ikaw. Di ba? Hindi kaya kinanglan ang COVID-19 sa lawas, sa kataksyon niya gid ka man na. Kinanglan naton ara ho, si Lord sa aton lawas. Kay siya lang gid siya ang makasave sa aton. Ang kuna ina, sa imo kaugalingon. Hindi ka magkadlo kay COVID. Why ka na iya sa kadlukan sa iya? Basta ginahimo mo makapayo pa sa kaugalingon mo. Mapusnanon ang tagsa naton kakabuhi sa kalibutan. Importante kita sa mga tao nga nagapalangga para sa aton. Amo kita sinaka-pressure sa ila, Toto Raul, na amo ikaw sinaka-importante sa asawa mo, na gusto niya nga makaupod ikaw sa malawig pa. Dahil ikaw mapabaya na lang. Tungod sa kadlok. Maninang kadlok na amo din nga mapatay sa imo, totoo lang nga onward, na gani magpakaisog ka, magpangamuyo ka mga duha ni Adela, ampo ka mo sa mahal nga Diyos. Wala imposible. Gamay pa na ang problema mo, siguro ang problema mo dira sa imo siniliver, abi mo mas manami nga kung may ginabatsyag ka at the early stage, ang mga bala, sa mas temprano na hindi pa malala, magpabulong ka na. Hindi na paghulaton ang pinaka-fix ang imo ginaantos nga balatian, nga gulpi ka lang. Ang mga bala mo, o nga mga anak ka mo, hindi magpasaway, Toto Raul. Ay, hindi, Adele. Smile ka na kagatubang nga sa kag-nirete, bala. Kaya kabati ka. Yes, Toto Raul, kabati ka sa mga bala dito. Importanteng kabuhi ka. Ibaluon ka kung ano ang purpose natin sa kalibutan, kung ano ang misyon natin sa kalibutan. Nga mangikita bala mapuslanon o hindi. Ara mangin mapuslanon kagid sa asawa mo kay gusto niya nga makaupo ikaw sa malabig na tipon. Ha? Okay, ari sa Dio. Sa mga maayo nga mga dulong-dumon, maayo nga mga ideya, ato niya paminsaron, maayo pa ko. Amo pa mahadlok man ko man. Hindi ka pagsulod mo sa ospital, kung ma-admit ka, oo, iswam ka gid man, natural lang na ito. Ibang gani, antes ka magsulod sa iya, x-rayhan ka, anay. Pag x-ray, pag okay, pasulod ka nila sa emergency room, pagkatapos amo pa pag-swab. Pagkatapos silain mo na iyang mga pasyente yung suspected ability, automatically gina-isolate nila, wala nila gina-inform sa mga pasyente sa emergency room. Tuod-tuod lang, ganyan, hindi ka magkahadlok. Araw, square, di man ito, okay, tuod-tuod din na iya. Ay, hindi ka mo magkahadlok. Amo na. Muna siya ko lang siya sa aton, ay, nothing to fear, as always. Ha? Okay, Adela, kabal pa nabuligan ka ni dito, kay Adele, kay Raul. Raul, pamati, parang sa kaayuhan mo to. Go! 58 anyos ka pa lang gani. Okay. Patagi sila sa kalipay. Ang mga tao nga nagapalangga sa iyo. Pangamuyo lang yan. Ampo lang yan. Tugyan sa iya sa kaitasan sa tanan. Adela, salamat din. At sa iba natin din ang mga kauturan kamumandira, ang mga istorya sa kabuhi ninyo, hindi ninyo malipatan, problema nga lugyag man ninyo pangayuan sa advice ni Tita Wilma, opinion ni Tita Wilma, yes, feel free
sa pagpadala sina diri sa This is My Life. Experience ninyo sa karon nga pandemic. Manahalit gining pandemic nga mo, halit gini si COVID-19 nga ini mo, di ba? Pwede nyo inama-share diri sa This is My Life. Napadala nyo lang, This is My Life, DYEZ, Action Radio, Wilrose Building, Burgos Locson Street, Bacolod City. Hindi gani din man sa aton Facebook account, personal nga Facebook account. Pangitaan nyo lang ang Wilma Antopina Sugaton. Click nyo lang na sa message. Lang nyo lang i-type. Pwede nyo man mahinagong inyong ngalan. Pwede man tudtod yung ngalan kag lugar. Pwede nyo man yung iyong suo. Na? Amo lang nakasapos. Amo lang nakasinte. Na? Okay, Tita We. Nadasig sang aton oras alas 2:38. Action Radio Philippine Standard Time. Oy, sa mga nagakinanglan dira sang manami iya bala kay epektibo nga klase sa Mga namiyaw tanay na. Manamiyaw kita sa mga nag-upod sa iton online. Bao, ara sila. Na. Mayong hapon, gaharak-hak si Melili Oligo. Thank you, kids, sa pag-upod kay Tita Wilma. Yes, naka-online man. Upod sa iton si Ma'am Elizabeth Malakagamala. Thank you, kid. Mayong hapon lang sa inyo, dera, ma'am. Na. Salamat, kid. Kag magluwasi na, Tita We, hindi ta ka makita. Abe. Your post. Tina to. Kag, yes. Good afternoon, Mom Wilma. Stay safe always. God bless you and more power, ARB. Yes, inali na kay Ma'am, Elizabeth Malakagamala. Na? Kag, Martin Aliling, good afternoon. Taneni Campaniel, upod matira si Vic Vic. Amikmik nga mayong hapon lang da. Si Toto Vincent Chavez, agapon man sa atong sini nga hapon. May Lili Oligo live sa Bani Cafe, dira sa may barangay Tangob. Nga mayong hapon lang dira. Kag kay Ella na Tibuok Igina. Good afternoon to Wilma. Shout out lang sa Sister Cosa, California. Thanks very much. Okay, salamat kid. Margie Hemeroy Cabrias. Good afternoon, Tita Wepa. Great Bipaliyog. Akong tatay, Arby Cabrias Agustin or sa Agustina, La Castilla, nagapamati siya. More power kay salamat ng mayong hapon. Good afternoon. Shout out lang ko sa sita. Okay. Alex Montesa, mayong hapon. Good afternoon lang da sa ilan ni Mrs. Alvarez ang Ramilo, Barangay Tangup, kay sa pamilya Rifuela Dialagdon family. Sang Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Okay, thank you. Pagkaupod man si Tuto Johnny. Ninyo salamat kid, na? Alex, okay. Ara man si Eddie Laos, upod kay Nanay Isabel, ga-monitor sa may Victoria City. Salamat kid sa inyo. Okay. Kavi Joy Decam. Good afternoon, Tita. Live kami, Lukutan. Live sila kuno sa Lukutan. Greet ko lang. Family Campbell, Family Calapardo, Calaor, family, and Cercado family. Salamat, kid. Mayong hapon. Cercado family, mayong hapon lang dira. Sa inyo kita nantanan. Paliyog na lang ko patamyo sa ilan ni Ma'am Star Mayo with Doc Mike Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. Upod man si Ma'am Chinky Dialagdon. Thank you, kid sa liwat. Yes, Sir Alex, thank you. And Sherilyn Otto Javier. Good afternoon, Tito White. God bless mo program. Thanks, Ma'am. More power. Okay. Ta sa ilan ni Timay kag Munit Lubaton. Kagawad sa Mambulak silay. Salamat itawi. Greet ko lang family Baldezar sa Maghanoy La Castillana. Kapamatigid sila subong. Halin kay Nini Ronald Ninoria.
ni Ronald, ni Noria. Mayong hapon lang da sa mga taga Manghanoy. Dali lang. Taga Manghanoy la Castiliana. Atiya Kim Eriman, good afternoon. Tita We. Emmanuel Morales, mayong hapon Tita Wilma, kag sa staff sa Action Radio, greet ko lang family Morales sa Barangay Nagasi. Kay Bani Morales, salamat kid. Kaupin man sa iton live sa sininga hapon, Tuto Philip Canalon sa Gay, mayong hapon. Sorry, di ko no Tita We, Emmanuel. Okay lang na. Dira sa Macabebe, Pampanga. Hi, Tonyo Beronio and family. Good afternoon. Sa San Gabriel, Macabibi, Pampanga. Boards, Illustrad. Mayong hapon, Tita Wilma, patamyaw lang ko, taga Barangay Maaw, diri. Kag sa pamilya Illustrad sa Louisiana. Damo, ginya salamat, more power, kid, and God bless. Basta maawa na, das to Arwin Gonzalez and Giselle Franco. Salamat lang da sa inyo, na. Good PM action, Tita Wilma. Stay safe, and God bless always. Connie Dormitorio. Salamat gida sa inyo. Okay, Kag, Self Fulgencio Susana, mayong hapon tawi, monitor lang kami diri sa may Pandanon, Don Salvador Benedicto. Pasililia taton ay more power to your program. Monitor lang kami di. Stay safe. Salamat, kid. Dira man sa may Barangay Granada sa Langilan, Familia Ramirez. Ginatamyaw man ni Tuto Alex Montesa. Good PM, Tita Wilma. Sakto, ginahambal mo ta. Basta hindi mo pa time. Akon gani, Tita We, 3 years na ko sa akong gallbladder operation. 2 times ko ginoperahan. Sa September 9 kag 11, pag-opera sa akon, ginhalad ko na akong kabuhi kay Lord. Galing mamisyon, pagid ako gali. Hindi magkahadlok Toto Raol, ha? Halong gid tawe. God bless. Okay. Yes, so, babakod-bakod lang na kagpabakod-bakod lang sa aton pagpangamuyo sa mahal nga Dios. Di ba in the words? Yes. Thank you, Git. Okay, enough lang nanay. Balikan ko lang naton mga greetings, ha? Thank you, Git. Balik lang.
pagbasa sa mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon iya nga adlaw. Okay, para sa ating horoscope, sorry na. Sa ating horoscope karon nga adlaw Martes, Setyembre 14 tuig 2000. Ito yes, 2021. Una na ito ng zodiac sign ng Virgo. Ang mga Virgo na tao gusto 23 tugtog Setyembre 23, mga Virgo niyan. Tinguhaan nyo na magpakatawo ka mo. Ano motibo na magpakatawo ka mo? Ay, tinanglan, nag-mature na ka mo. Na? Abi mo ang imo success sa karon, ang imo kadalagan sa karon nga ginaangkon, inatungod man sa mga tao nga nagbulig sa imo, nga naka-appreciate, nagadayaw sa imo ikasarang, nagadayaw sa imo mga pagpaninguha. Pero sa pihak sinatanan Virgo, hindi sige magkalipat sa pagpasalamat sa ila kag sa kahitas. Mga maswati mo nga numero 3248, Justice is kag 26. Tangerine is your lucky color. Sa mga libre na tao, Setyembre 24 to Oktubre 23. May mensahe ka. Sorpresa nga mensahe ang imo iya mabaton karon nga adlaw. Ari pagkid, kung may problema ikaw sa imo pinalangga, abi iliton anay ang atensyon mo, iliton mo anay ang imo atensyon sa iban nga bagay. Pagkatapos balikan mo ang problema nga nagapatunga sa inyo nga duwa para mag-intindihan na kamo. Hindi siya pagpatuli para wala sang gamo. Libra mga maswati nga numero 284735 card 12. Magenta red is your lucky color. Ang mga Scorpio, yes, ang mga Scorpio nito Oktubre 24 to Nobyembre 22, may mag-aabot na daw wala mo gina-expect para balakaron nga adlaw. Hitabo man o kung tao man o whatever, basta may maabot na daw wala mo gina-paabot karon nga adlaw. Kinanglan preparar ka lang. I-compose mo ang kaugalingon mo, kontrolon mo ang kaugalingon mo. May mga pagkaon nga paborito mo nga mag-aabot mo makita mo gid. Pero kontrolon mo ang kaugalingon mo para hindi ka man pag-atakihon sa balatian mo. Scorpio, 41-36, Astroseptic, 25. Lilac violet is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman na tao Nobyembre 23 to Disyembre 21, mga Sagittarius makabaton sa ginatawag social invitation, no? Pagpipon. Makabaton ikaw karon nga adlaw. May ara makailiritar nga hitabo sa palibot mo. Nga daw hindi mo gin mapawalaan. Kontrola lang kaugalingon mo, hindi siya pagpatuli, hindi pagsapaka, kay guba gid ang adlaw mo. Mas wating mga numero Sagittarius, 35, Justice 29 card, 52. Cloud 9 is your, Cloud White is your lucky color. Yes, Capricorn, ay mga Capricorn, na tao Disyembre 22, to Enero just 9. Kinahanglan mo subong adlaw may determinasyon ka, opdan mo sang sakripisyo kag pasensya, nga aano ina, ikaw lang ang nakahibalo. Kag abi mo, sa ma-encounter mo karon nga adlaw, amat-amat nga magasangkad ang imo ihibalo. Mo silingon, amat-amat nga madugangan ang imo kaalam. Kag mag-aayuhan ikaw Capricorn. Maswati mo nga mga numero 23, 36, 49, kag Justy Otto. Cyan blue is your lucky color. Yes, kag sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius na tao, Enero 20 to Pebrero 18. Hilwaya ang kaugalingon mo sa kung ano man ang ginaambaw. Ano nang ginabuangan mo subong? Panahor? Kung panahor, hilwayang kaugalingon mo sa pagpanahor kaya wala ina sa mahatag nga kayuhan sa imo, sa imo horoscope. Hilwaya ang kaugalingon mo sa hindi mo maayo nga ginahimo pagyan. Kag karon nga adlaw hindi ka man matingala Aquarius kung
maka-attract ikaw sang atensyon sang iban nga tao. Siguro maging himo. Kamay lang maayo na maswerte mo nga mga numero Aquarius, 8, 36, 23, kag 13. Brandy yellow is your lucky color. So, una nga ba, ito man pagbasa sa inyong mga zodiac sign para man sa itong sa horoscope, ay about dira sa may recommendalagan, mayong hapon na kay Nanay Marit. Kay Nanay Marit, mayong hapon, upo dira kay Nanay Marit Alvaran, no? Nanay Marit Alvaran, mayong hapon. Salamat gid, no? Kay Inday Rosie Dukay, salamat gid sa inyo. Kag dira sa may dungkaan, sa may dinada, sa may Punta Taytay, sa Pamilya Flores, especially kay nang Terry Flores, mayong hapon man. Ay, nang Helen, kay nang Joe Bacau, mayong hapon. Relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos sini. Aha. Namyaw naman taliwa, no? Purifier, deliver. Yes, Sir Alex Montesa. Correct kada. Purifier, gidman siya. Mga sa mga nutrients, you got this. Thank you. Mayong hapon, ka-monitor kami din sa Barangay Pandanon. Yes, Ruchel. Ruchel Fulgencio Susana. Salamat kag maayong hapon. Kwani Dormitorio. Yes, salamat kag maayong hapon man sa imo. Emmanuel, yes. Tito Wilma Baltazar, family, Atia Kim Eriman, salamat man. Yes, Tito Gimeroy, Gimeroy. Si Tatay, yes, na ano ko na inakaina. Nag-greet ko na siya kaina, na? Kaga mayong hapon lang da kay Evelyn Latabe, kay Dax Navarro Tingson, kay Marilyn Tolosa, kay Cormi Dormitorio, mayong hapon man, Emmanuel Ray Luktugan, good afternoon sa FTS Flores, mayong hapon man, kay Sherilyn Oro, yes, kay ina nag-greet ka na ni Tawe. No, Michael Impase, good afternoon, kay Dax Navarro Tingson, yes, salamat gid sa imo. Magluwasin na titawe kay Uho Uno Dos na Diding Alohamiento mayong hapon man kay Joel Libacao. Rosel Yugan Casinas kunahap kay Wilson na Tihidor, salamat man na. Kay Inday Cory Vidaha, salamat man kay Edward Rigoli. Sa inyo, salamat gid. Archie Baez kay Ruel Trico. Yes, salamat gid sa inyo. Margie Hemeroy, Cabrias, kay Nona Agravante, kay Karen Magilat mayong hapon man sa imo. Okay, paamo ka na bala. Okay, kay Mandip Sandu, ang imo na account number nga akong ginabasa. Yes, kay Inday Rona Rihida Trava, silingyan nami akon horoscope tita. Maulan nun lang ko nga hapon. Monitor lang kami dita sa imo. Salamat gidira sa inyo, ay Rona. Okay. Salamat gida. Enough na naanay.
prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ito Wilma para sa orasyon perata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwanan. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa siningtion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. Umahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. Umahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Salamat kid mga palanggan itong mga tawag sa pagpupunin niyo kay Tito Wilma sa pagpangamuyo. Orasyon ang taratay COVID-19. Ang iba nagahingaga.
Tao yan ako ng horoscope po, hindi mo naman ako pagbasahan, hindi Araw, dali lang gid na. So, padayuno na ito na bininanay ng mga zodiac sign ha, kakapungutang kuman. Okay, Pisces ta. Ay mga Pisces, mga natao si Breve Justin 9 to Marso 20. Padayuno na lang ang dapat mo himuon, no? Kung anong gusto mo nga himuon, kang dapat mo himuon. Hindi ka, tandaan mo lang, hindi ka mabutang sa kapamakan, kung tampad ka lang sa ginapanghambal mo kay sa imo ginhimo. Masarangan mo at tubangon ang sinuman, basta ka lang sa husto. Mga masuwati mga numero Pisces, Justices 41-26 kay 38, Scarlet Red is your lucky color. Aries, Marso 21, tugtong Abril, Justin 9, abi mo baton ka sang kadamaan ng mga kaupdanan mo sa imo trabaho. Pero abi mo may ara dira isa nga nagkita sa imo na mahimo di siya eksena. No? Ulo-antad ka lang sa iya para nga hindi ka mabutang sa kapamakan. Mga maswati mo naman yung mga numero 11, 36, 20, kag 25. Jade Queen is your lucky color. Taurus, ay mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Yes, mga tawingan, sakto nang nahimo yung subong adlaw, kadlawan nyo lang ang problema, hindi nyo gid pagdibdibon, hindi nyo pagbatsagon gid sobra-sobra. Tandaan lang, mag-aagi lang ina, kag malampuwasan ninyo, basta masolusyonan. Masuwerte nga numero sa mga Taurus, 25, 45, kay 15. Carrot orange is your lucky color. Yes, Gemini, mga Gemini, Mayo 21, Tugtubunyo 21, may mag-aabot nga tao nga magabulig sa imo. Kag siya, amo ang mangin, gabay mo sa imo bag-o nga proyekto. Magadugang pagin ang imo income. Gemini, 26, 21, Justice 6, kag yes, mga masuwati mga numero, push pink is your lucky color. Yes, ang mga Cancer, Hunyo 22, Tugtub Hulyo 22. Ma-experiensyan mo karon nga adlaw ang epekto sang imo ginahambal sa imo isig kapareho. Kag abi mo malipay ka, kay sunod-sunod man nga mag-aabot ang mga oportunidad. 28 Justice 52 kag 12 ang mga masuwati mga numero. Moss Green is your lucky color. Kag katapusan natin nga zodiac sign Leo, mga Leo ni tao Hulyo 23 Tugtub Agosto 22. Abi batuna ang pagpangayo sang kapatawaran sang nakasakit sa balitsyagon mo. Basta hugot man lang sa kaugalingon, hindi pagdalukis ang imo pagpatawad, Leo. Amoy naman yung rason para magmagan ang imo balitsyagon kagang imo pensar magatawhay. Mga masuwati mo naman yan, pero niya lang 22, 36, 15, kag 24. Cloud white is your lucky color. Nabatan natin sa zodiac sign para man-check sa horoscope para karon nga adlaw. So, si una sa pagpaalam ni Tito Wilma, karon nga adlaw, Martes, September 14, tuig 2000, sa Totowe, 21. 102 days before Christmas Day, kag 109 days before New Year's Day, January 1, 2022. Ang mabili ni Tita Wilma yung Bible verse para sa tanay, halin sa 1 Timothy chapter 6 verse 12, fight the good fight of faith, lay hold on eternal life, whereunto thou art also called, and hast professed a good profession before many witnesses. Salamat. So, buwas naman kita mag-auplanay, sanday sa may taong drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company.